ginbawian sang kabuhi ang 4 ka mga individual, samtang 2 naman ang pilason matapos ang stabbing incident nga natabo pasado las 10 kagabi sa bahin sa barangay San Isidro La Paz, Iloilo City. Sa interview sa Bombo Radio kay John Ray Himatay, tanod sa amo nga barangay ginpayag nga nag-ugat ang amo nga insidente bangod sa ginaaligat paghusayay sa barangay sa 2 ka pamilya nga amo ini ang pamilya Moya kag pamilya Provido nga angot sa kuryente. Dugang pa sini nga 3 ang ginbawian sang kabuhi sa pamilya Provido nga sanday Johnny Senior, Johnny Junior kag Joven Provido. Samtang isa naman ang napatay sa pamilya Moya nga ginkilala kay Tyrone kag 2 ka pilason na sanday Gilbert kag Gilmart nga ukon Gilmark nga padayon niya ginabulong sa ospital. Ginaligar nga gingubat sa pamilya Provido ang mag-ulutod ukon ang mag-ulutod nga Moya sa Ilapuluyan dalang kutsilyo. Base naman sa impormasyon, nagkadto ang mga Provido sa mga Moya agod manukot sang kantidad nga 1,500 pesos nga ginsiling inugbakal sang shabu. Padayon pa sa karon ang investigasyon sa mga kapulisan sa lugar, lakip na ang pagtumod sa kung sino ang nag-umpisa gid sang kinagamo. Sa tiyak di dari guro ay kung saan makainom daw, isa daw may pagkainom da. Kaya dari do tawhay mo na hindi dari sa piyak ya. Kaya mo lang sila yung naglusong pagkatto di dari ano, amo na nga natabo. Yung mga record, ini sila sir sa barangay. Sa mga away-away nga may mga record, sila may record. So parte ya hindi asa sila mga ya. Madi ba mga kung da mga kurente o kung mga ba. Amo mo lang ng record na mo to sa So, asa saan o kamo di sir nga gin-request natin nga bantay sa area? Ba siguro, dugay-dugay guro wala naman kami di ma'am. Kaya di sir, maglakat naman mo.